COVID-19. Mga ahensya sa gobyerno pwede na makapanagtag sa second tranche sa Social Amelioration Program. Sa balita international, World Health Organization ginsuspender ang testing sa hydroxychloroquine bilang bulong sa coronavirus. Sa balita sa sports, Manny Pacquiao may reaksyon sa panibagong mapahayag ni Floyd Mayweather Jr. Balita entertainment, mga local celebrities, gintamyaw si Catriona Gray kag Sam Milby. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga bad habits sa kusina nga dapat mo likawan. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga lao Martes, Mayo 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag-action Boy Duran. Ang balita na natin sa lakat sang panahon. Nag-aapekto karon ang frontal system sa extreme northern Luzon. Ang southwesterly wind flow nag-aapekto naman sa iban nga bahin sa northern Luzon. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sa localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa nabagatnan nasidangan padulong sa akong mga luntad ini sa bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga may makanay tubtob buluwas ko nga pagdapya sang balod. Sa syudad sa Bacolod, ang minimum nga temperatura matyagan sa 27 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit nga temperatura matyagan sa 35 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Sa
Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, 4 ka opisyal sa barangay, laki pa isa ka empleyado sa ang pagpasakaan sang kaso karon nga adlaw sang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Bacolod, may kang tanan sa anomalya sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod kay CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, may ginauyatan sila nga mabakod nga ebidensya agud pasakaan sang kaso nga paglapas sang Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials and Employees sa idalom sa Republic Act 6713, Bayanihan to Heal as One Act kag Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Duha pa ni Gocotano nga base sa aligasyon sang Panguluyo, ginuna pa sa mga ginreklamo ang ilang pamilya nga matagan sang ayuda ikumparar sa mga pigado nga dapat tatagan. Natala na nga ipagawa ni Gocotano ang ngalan sang ginreklamo kung mapasaka ng kaso. Unang ipasakaan sang kaso ang kapitan kag pila ka empleyado sa Barangay Felisa tungod sa isyu sa paghatag sang ayuda. Ginpasakaan sa kaso ang 5 ka opisyales kag 2 ka iban pa sang Barangay Matabang, siyudad sang Talisay, bangod sang ginalegar anomalya sa tagtaganay sang Social Amelioration Program o SAP grant. Sunod kay Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Negros Occidental Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Anthony Gantang, Mayo 22 sang una nga nakabaton sang reklamo ang CIDG Negros kay ginalegar nga may mga himata sa mga opisyales sang barangay nga mas gin prioridad kay ginatagan sang ayuda sa piyak nga madamo sa iban pa nga mga pumuluyo nga mas nagakinahanglan ang wala nakabaton. Nangin basihan sang CIDG Negros Occidental kag ebidensya ang master list sa mga nakabaton sang ayuda kung sa diin nalista gid man ang mga ngalan sang pila ka mahimata sa mga opisyales nga ginreklamo. Kaso nga paglapas sa Republic Act No. 11469 o kon Bayanihan to Heal as One Act kag Republic Act 3019 o kon Graft and Corrupt Practices Act ang ginpasaka batok sa Barangay Kapitan Manuel Apeliedo Jr., Barangay Kagawad Erlinda Bruno, Barangay Kagawad Gary Saladares, Barangay Kagawad Ronald Puson, Barangay Kagawad Randy Manankil, Barangay Treasurer Evelyn Cabale, kag Barangay Secretary Janelle Isabela Ligaspi. Ginahulat na lang karon sang CIDG Negros Occidental ang resolusyon sang piskal. Ginpaidalon sa lockdown ang purok paghidait sa Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia matapos magtaliwa ng isa ka COVID-19 suspect nga residente sa mga lugar. Sunod kay Mayor Jerry Rojas, ang napatay amo ang 27 anyos nga helper sang delivery kag masami nga nagabiyahe sa norte sang Negros Occidental. Mayo 24 sang aga sa ini ang gindala sa ospital kag napatay makaligan ng pila ka oras bangod sa severe dengue kay nagbatyag man sa pila ka mga sintomas sang COVID-19. Duga pa sang alkalde gilayon nga ipalubong sa patio ang pasyente bilang pagsunod sa protocol sang Department of Health. Nakuha naman sang swab test ang napatay kag ginapaabot nga may baluan ang resulta sa sulod sa isa ka semana. Ginklaro sang alkalde nga dapat lamang ipaidalom sa lockdown ang lugar bilang precautionary measures kag gilayon man nga kakason sa tion nga magnegatibo ang resulta. Abril 22, 2020, sanggin paidalo man sa lockdown ang Purok Gloria, Barangay Santa Rosa sa Banwa sang Murcia. Para man for the own welfare sang sinanga barangay purok pagidayet tuging siraduhan anay namon subong tungod sini sang ulato namon ang swab no once magwa ang swab di kag negative that's the time i-lift namon ang ina nga area da sa purok pagidayet. Si Mayor Jerry Rojas sang Banwa sang Murcia. Nag-abot kahapon nga adlaw Mayo 25 ang pinakamadamo nga batch sa mga returning OFWs nga residente sang syudad sang Bacolod. Ini ang ginabugusan sang 99 ka mga Bacolodnon, 113 ka mga Negrense OFWs nga stranded sa Metro Manila. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chair sang active team on returning OFWs ang mga repatriates nga nag-abot sa Bredco Port kag indiretso sa mga hotel kag pension house nga magaserbe nga quarantine facility para sa ila 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Sunod sa konsehal, wala ginapasakay sa barko kung ang OFW ang wala sang negative nga results sa COVID-19 RT-PCR test kag validated nga certificate nga nakatapos na sang 14-day quarantine gikan sa Bureau of Quarantine. Sunod pa kay Salanga
Langga magapakig-angot ang syudad sa mga motel o kon lodging houses nga posible tiniran sa mga OFWs nga natalana pa nga magbalik sa syudad. Una nga nagamando si Presidente Rodrigo Duterte nga subong nga semana papulion ang 24,000 ka mga OFWs sa ila mga probinsya. 99 ka mga OFW sa Manila ang girepatriate subong agtag damo pag isa nagahulot yun dito subong for our repatriation program, but for now isa sa pinakatakong nga batch nga naging sugata no 99 sa kabilog. I think 100 plus ang sa province pero diri sa aton sa Bacolod so far paghalin naton tagina pasado na sila. Teatro Chair Councilor Israel Salanga. Sa mga pa natin nga mga balita lokal, palaligban karon sa lokal nga gobyerno sa siyudad sa Bacolod kung paano nila akomodahon ang posible pagdagsa sa mga magapauli nga mga overseas Filipino workers kag returning residents. Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, sarang pa nga makaakomodar ang siyudad sa tubtob 500 ka mga OFW sa mga hotel kag pension houses nga gindesignar para sa ila. Doon pa ni Familiaran, ngayong kaso nga magdamo pa ang magabot, mapilitan ang syudad nga ikonsidera ang pagpahamtang sa mga repatriates sa mga lodging houses kag motels. Samtang ginpasiguro ni Familiaran nga wala sang problema angot sa rapid test kit tungod madamo ang mga nag-donate sa syudad sa Bacolod. Na pamutang. But then sa report ni Councilor Lovero, isa ka 500 pwede kaya ka kumugat. Kag sa dugang nga balita lokal, ginpasiguro ni Provincial Security and Safety Division Head Renelo Lastiere nga hugot ang seguridad nga ginapatigayon sa quarantine facility sa Mambukal, Banwas, ang Murcia. Ini ang ginpahayag ni Lastiere sa ginapaabot nga pagdagsa sa mga returning migrants nga ipaydalom sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Suno kay Lastiere, may nagakaigo man nga personal protective equipment ang tanan nga mga security pati na ang naka-duty nga kapolisan. Ulihi nga nagsulod sa Mambukal ang 68 ka mga migrants returnees sang Mayo 24. Ginpasiguro man ni Lastiere nga hindi na masulit ang natabo nga pagpalagyo sa isa ka POM sa tung Marso nga sang ulihi nadakpan man sa mga kapolisan kag ginpasakaan sa kaso nga paglapas sa bayanihan to heal as one act. Una lang to. Itong una nga pag kumaisa na lagyo, wala na partner. May mga PPE ito tanan sir ang tanan nga nagapalapit sa area. Sa Guaya, sa gate, may PPE na sila nga ready in case nga kung may mag-attempt malagyo na makasuksok sila dayon. Sa manas na naton tuloy sir may gin-ready man nga province sila for ready use na PPE. Si PSSD Head Renelo Lastiere. Dismayado naman si Monina Gulmaticos, ang migrante negro sa ginhimo nga pagpanira sa pila ka mga embahada sa Pilipinas, ilabi na sa mga pungsod nga napektuhan sa COVID-19. Suno kay Gulmatico, madamo nga mga concerns kag problema sa mga OFWs ang napabayan kag wala naktuhan sang embahada bangod sang ila ginhimo. Doon pa ni Gulmatico, bisa ng ila organisasyon ang nabudlayan man sa pagbulig sa himata sa mga OFW, ilabi na sa kaso sang duha ka matagan negros kag Bacolod nga nagtaliwan sa abroad, apisar nga ini ang wala sang kailabtanan sa kaso sang COVID. Magluwas ang problema sa embahada, atrasado man ang pag-akto sa iban pang mga ahensya sang gobyerno, bagod man sang ginapatuman nga General Community Quarantine, sa din limitado man ang paghulag sang ila mga kopdanan sa organisasyon nga nagabulig sa pag-follow up. Dako nga krisis ang ginapakatubang sa mga OFW sa bilog nga pungsod angot sa problema nga gintugas sang pandemic nga COVID-19. Suno kay Monina Gulmatico, tagpamuno sang migrante negros wala sa nagakaigo nga kahandaan ng gobyerno kung paano mabuligan ang mga sektor pagi sa paghatag sang konkreto nga panangubian o kontrabaho. Dugang pa ni Gulmatico, hindi man nangin patas ang pagtatap sang gobyerno sa apektado nga OFW sa tion sang repatriation labi na sa akomodasyon sang pila ka mga individual nga wala sang agency nga nagabulig. Nagapati man ini nga malawig pang sakripisyo nga tubangon sa mga OFWs antes pa man makabangon na ekonomiya sang pungsod. Nagbalang-balang ang atong gobyerno, wala sang preparasyon. Bangod mismo sang pagkatundaya nila sa paniwalaan sa mga OFW. Kaya kung natin ng taon, kadako sa mga remittances sa mga utod naton, na wala man na nagakadto o nagabalik sa mga kautura sa mga OFW. Kabahin sa pahayag ni Monina Gulmatico sang migrante negros. Ang masunod naton nga COVID-19 news update ang igadulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Ginapaydalom sang gobyerno sa syudad sa Bacolod sa COVID-19 RT-PCR test ang pila ka mga frontliner sa syudad.
Sa interview sa Action Radio, ginpahing ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force, lakip sa mga frontliners nga ginakuhaan sang swab specimen amo ang healthcare workers nga may exposure sa COVID-19 positive, mga kapulisan, barangay health workers kag iban pa. Ginpaatag ni Tan, ginapili sa syudad ang mga frontliners nga most at risk para matamat ang mga ini nga mapaidalon sa test. Sunod kay Tan, ang mga frontliners nga subject sa COVID-19 test ang mga asymptomatic kag ang testing ang ginapatigan para panigurado nga hilway sila sa virus. Ginkumpirmar man ni Tan nga nakapauli na sa barangay Villamonte si patient number 11, isa ka 42 anyos nga lalaki nga OFW matapos nga naka-recover na sa COVID-19. Coverage, the frontliners, that would include aton healthcare workers, may PNP man kita, kagiban pa. Ang kabahin sang pahayag ni Dr. Grace Tan, kakaini nga COVID-19 news update, ang gintulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Ginatrabaho sa karon ang Memorandum of Agreement sa tunga sa local government units sa Bacolod kag Bacolod Adventist Medical Center o na BAMC para sa pagtukod sa BioSafe Laboratory para sa COVID-19 testing. Suro kay City Administrator M. Ang gina-finalize sa karon ang MOA sa tunga sa Bacolod kag BAMC. Ginpahayag man ni Ang may biolab man nga patukuron sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Suro kay Ang ini nga mga biolab ang magluwas sa laboratorio nga ginatukod sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Philippine Red Cross Negros Occidental Chapter, Teresita Halandoni Hospital sa Silay, kagang damlag lang gin-turnover nga biolabs ang The Doctors Hospital Incorporated. Suro kay Ang ginapaabot nga madamo nga test ang mapatigayon sa tion nga mangin operational na ang anom tanan ka mga biolabs sa Negros Island. Nagapilar naman sa Bacolod IATF ang pila ka matag-iya sang fitness gym sa syudad sa Bacolod nga tugutan sila nga liwat nga magbukas sa idalom sa General Community Quarantine. Sa idalom sa Executive Order 35 ni Mayor Evilio Leonardia, ang fitness gym ang nalakip sa Category 4 nga negosyo kag ginadirian nga mag-operate sa tion sang GCQ. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran, chairman sa Bacolod IATF, ang apilar sa mga negosyante nga napektuhan man sa COVID-19 ang ipadala sa National Interagency Task Force para sa reconsideration. Sunod kay Familiaran, naghatag sang pasalig ang mga fitness gym owners nga ipatuman ang minimum health standard sa pasilidad kaangay sang pagsuksok sang face mask, social distancing, pag-usar sang alcohol kag iban pa. Sunod sa Vice Alcalde, may isa ka konsyal ang mga-author sang resolusyon nga magapangabay sa gobyerno nasyonal nga ikonsiderar ang pagbukas sang mga fitness gym. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kama ng DTX 500 ang mga detoxifying compound nga nagatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man na mayaras ng active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton nga mga ka-action balay ni mga balatian, mga respiratory diseases, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, kabisan ng hilanat, likawan naton ini para hindi kita madudahan nga may COVID-19 kita. Para dira, ginarekomendar natin sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, puno ini sang vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Kag abi ninyo nakabato na iniya sang international awards dito sa Estados Unidos. Gintagaan pa ini 5-year nga expiration sang FDA sang Estados Unidos. So ginagamit na ni sang aton nga mga utod nga makano dito sa Estados Unidos kay gina-export na ini ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. May B-complex pa ni siya. Ang B1 para sa aton nga nerve o kung reflexes naton. Ang B6 para sa aton pabakod sang baga para likaw kita sa ubo. Ang B12 para naman sa maayong absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton ginakaon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang puno sang vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative. Kag himo sa Pure Mangosteen. Mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar.
Klase, hindi pagtugutan sang presidente nga magbukas tubtub wala pa sang bakuna kontra COVID-19. Samtang maahensya sang gobyerno pwede na makapanagtag sang second tranche sang Social Amelioration Program. Ang detalye sang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan, responsable nga Aksyon ng Life Extension Vitamin D3 aton ginarekomendar sa inyo para nga magbakod pagid ang aton sinilawas against sa mga balatian. Naga-prevent ini siya nga hindi matapikan kita sang balatian, hindi kita dali matapikan sang balatian, especially ang cancer. Ining Life Extension Vitamin D3 sa ini ka super vitamin hormone gin classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya. Muna bisan ang aton mga medical doctors gina-rekomendar nila ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal na tuntag na 10 ka pesos lang kada soft gel sini. Available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man aksyon sa Life Extension Clinic, dira libreng aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Estaban Building sa Medalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi niya pagtugutan nga magbalik ang pagbukas ng klase kung wala pa sang bakuna batok sa coronavirus disease o kung COVID-19. Sunod kay Duterte, hindi niya pagtugutan ang pagbalik sang klase nga nag-inikit-ikit lang ang mga kabataan. Bahala na sunod sa Presidente, bangod wala sang pulos ang pagbukas sang klase kung wala sang bakuna, kag in kaso may bakuna na, dira kag pwede na makabalik sa klase. Naibaluan pila ka mga mamalidhaan ng panawagan sa gobyerno nga ipaisol ang plano nga liwat nga pagbukas sang klase sa Agosto 24, tubtob mangin available na ang COVID-19 vaccine. Samtang ginpasiguro naman sang Malacañang ang publiko nga mag-implementar sang flexible nga schedule sa pagbukas sang klase agud masiguro ang safety sa mga estudyante bisan pa nga may pandemic. Ginpayag sa Malacañang nga basehan sa gobyerno ang scientific data sa pagdesisyon kung dugangan ang ginpalugan nga restriction sa Metro Manila sa Hunyo 1. Pila sa mga factors nga ginakonsidera sa Interagency Task Force on COVID-19 response among doubling time of cases, critical care capacity kag ekonomiya. Sa nabaluan, mayoriya sa masobra 14,000 ka kasos ang COVID-19 na record sa Metro Manila nga sa karon ginpaydalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Halin may 16 nga mo nangin alagyan agud magbukas ang pila ka mga negosyo. Na-report man nga mayoriya sa mga alkalde sa Metro Manila ang pabor nga ipaydalom ang rehiyon sa hindi na tama kay strikto nga General Community Quarantine pagkatapos sang Mayo 31 apang ini ang pagtalakayon pa sa ila council meeting sa adlaw sang Miyerkules. Nangabay ang Malacañang sa publiko nga padayunon nga sundon ang precautionary measures batok sa COVID-19. Kasunod sa survey results ang social weather stations nga 87% sa mga Pinoy ang nagakabalaka sa posibilidad nga isa sa miyembro sa ilang pamilya ang matapikan sang virus. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang pumuluyo kinahanglan nga magsuksok sang face mask samtang yara sa gwa sang balay, i-practice ang hand hygiene o kontratinlo sang kamot kag physical distancing sumuman ipabilin nga mabakod ang immune system. Sunod kay Roque nga dapat ini ang hatagan pagtamod sang publiko tubtob nga wala pa sang vaccine para sa COVID-19. Pwede na nga makaumpisa ang mga ahensya sa gobyerno sa pagpanagtag sang second tranche sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o KONSAP. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ka-issue na ang palasyo sang memorandum angot sa paglakip sang dugang nga 5 ka milyon nga pamilya nga benepisyaryo sang SAP kag ang 12 milyones ka mga households nga nakabaton sa first tranche. Suno kay Roque para mapadasig ang pagpanagtag sang ayuda, ang gobyerno magausar sang electronic money transfer kag magabulig man ang militar. Ang gobyerno ang nagpain sang 205 bilyones pesos para sa pagpatuman sa emergency subsidy program. Malapit naman sa 83% sang 3.4 milyones ka target beneficiaries sang Small Business Wage Subsidy Program ang nakabato na sang cash aid. Sa report ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso, ang gobyerno nakapagawa sang 21.7 bilyones pesos nga nag-cover ini sang kapin o kung 2,816,682 ka empleyado tubtob sang Mayo 20. Doon pa ni Duterte, mayara pa sang 3.5 kamilyon ang inaprobahan nga aplikasyon. Ang 51 bilyones pesos nga financial assistance program halin sa 5,000 to 8,000 pesos sa katran sa kada beneficiaryo, depende sa ilang minimum wage level sa ilang tag sa karyon. Ang payout schedule para sa unang trans halin sa Mayo 1 to Mayo 15. Sang nagligan nga semana, ginpahayag ni Duterte nga ang Bureau of Treasury ang nag-transfer na sa Development Bank of the Philippines sa Mayo 13 sa nabilin nga 25.5 bilyones pesos para sa distribusyon sa ikaduha nga tranche nga gintala na ihatag sa Mayo 16 to 31. Ginatunan sa Department of Trade and Industry ang posibilidad nga pagbukas sang salons kag barbershop sa masunod nga duha ka semana apang magasunod sa health security measures. Kasunod nga may 400,000 ka mga empleyado sa mga sektor ang apektado sang lockdown restrictions. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez nga ginatunan sang gobyerno ang paghatag sa accreditation para sa mga local government units sagud pasugtan ang pagbukas sa mga salon kag barbershops kag para makapadayon sa business operations. Si Lopez ang ginupdan sa mga opisyal sa Interagency Task Force for
for the Management of Emerging Infectious Diseases ug ang IATF EID sa iyagin inspect ang mga business establishment agud ay pasiguro nga ginasunod ang istrikto nga health measure sa tion nga mag-resume ang negosyo. Nagdistansya naman ang Fontana Development Corporation angot sa nadiskubre nga illegal health facilities sa isa sa mga Fontana Leisure Park villas nga nag-akomodar sa mga Chinese nationals nga nagapabulong para sa COVID-19. Sa statement sang Fontana, wala nila ginapanugutan ang anuman nga illegal nga aktibidad nga sakop sa ilang propiedad. Kagin klaro nga ang villa ang transfer na sa Shidaikiji Technology Corporation ang madugay na nga locator sa Clark Freeport Zone. Suno kay FDC Assistant General Manager Simon Wu, wala na sang control ang Fontana sa propiedad o kanuman nga operasyon sa lugar. Nagwa ang statement sang FDC matapos na deskubrihan sang kapulisan ang ginaligar underground hospital nga nagabaton sa mga pasyente nga Chinese nga nagpositibo sa COVID-19. Ginapangabay sang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o kon FAPI si Presidente Rodrigo Duterte nga kakason si Secretary Francisco Duque III sa Department of Health o kon DOH kag bilang chairperson sang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth. Suno kay FAPI President Rostico Jimenez nga dapat ilisan sa Presidente si Duque sang persona nga mag-a-address sang maayo nga aksyon sa health concern sa Pilipinas kasunod sa issue sa response sang DOH sa COVID-19 kag ang COVID-19 testing packages sa nga PhilHealth. Patag ni Jimenez, ginadayaw nila ang kapabilidad ni Duque apang mas maayo nga mayara sang mas bata kag fresh mind agud manguna sa DOH kag PhilHealth. Samtang ginpahayag ni Jimenez nga pila ka miyembro sa FAPI ang ginatagan sa runaround sa PhilHealth pagi sa interim reimbursement mechanism. Ginatugyan naman Interior Secretary Eduardo Anyo kay Pasay City Mayor Emmy Calixto ang pagsulbar sa isyu sang konsyal nga nagsinggit sa mga health workers nga nagapatigan sang rapid testing para sa COVID-19 sa testing sa sulod sang session hall. Suno kay Anyo, nakaibalo si Calixto sa natabo rason nga natugyan na niya sa alkalde ang pagsulbar nga paghatag sang sanction bato kay Councilor Arnel Arceo. Doa man ni Anyo nga alkalde mayara sang otoridad nga magpatigan sang investigasyon. Sa separado nga mensahe ginpahayag ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya nga hindi pag-itolerar sang ahensya anuman nga saya sang harassment batok sa mga health workers. Doa man ni Malaya nga ang DILG NCR office magapatigayon sang investigasyon sa insidente. Gin-intensify pa sa Department of Justice o DOJ ang monitoring sa cybercrime activities kasunod sa pagsaka sa pag-usar sa internet sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sa weekly report ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso, kalakip sa ginamonitor sa DOJ Office of Cybercrime among online scams, online libels, sexual harassment, kag sextortion. Dugang pa ni Duterte nga napadayo ng evaluation sa DOJ angot sa reports ng online sexual exploitation sa kabataan. Palayag pa ni Duterte nga ang report mahimo nga ma-endorse sa ahensya nga nagatutok sa investigasyon sa kaso. Una diri ginpahayag sa DOJ nga nagsaka sa 264.63% ang report sang online sexual exploitation sa kabataan sa Pilipinas sa sulod sang 3 ka bulan, ang period na ginpatuman sang stay-at-home measures bangod sa pandemic. Kumpiyansa naman ang OWA kag iban pang ahensya nga ila mapawalik sa nagalain nga probinsya ang linibo ka mga OFWs nga na-stranded sa Manila bangod sa COVID-19. Sunod kay OWA Administrator Hans Layo Kakdak, ang Department of Transportation amo ang mag-assist sa ila para sa repatriation. Doa pa ni Kakdak, kapin siyam ka mga sweeper flights ang natalana para sa pagpauli sa mga OFWs sa ila lugar. Lima naman ka barko ang gindesignar para magbiyahe sa mga repatriated OFWs. Samtang naka-standby naman ang mga bus sa Parañaque Integrated Transport Exchange. Sunod kay Kakdak, ang mga OFWs nga may test result kag certificate gikan sa DOH kag Bureau of Quarantine ang makapauli sa ilang lugar. Sa rebuluan, pila sa mga OFWs na nakatapos na sang 14-day quarantine sa Manila, kay iban sa ila ang nagatener sa mga pasilidad sang pila na kabulan. 8 sa malapit isa kagatos nga nagabusong sa mga repatriated nga overseas Filipino workers ang nagbata samtang yara sa quarantine facilities. Sunod kay Overseas Workers Welfare Administration Administrator Hans Leo Kakdak, mayara sang midwives kag nurses nga nagamonitor sa mga bag-o bata nga mga OFW subong man sa mga nagabusong. Dugang pa ni Kakdak nga ginpanugyan sa mga nanay nga magpabilin sa facility sa sulod sa isa ka bulan kag magkuha sang rekomendasyon halin sa doktor antes sila makabiyahe papuli.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid inaabangod posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani iya rin ang solusyon, Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa aton bala nga mga ka-aksyon nga nagagamit sang CL-Pito-Pito, siguro doon naton ang aton mabakal original nga CL-Pito-Pito. Kaya ang original nga CL-Pito-Pito, gindugangan pag inisang iban pa nga ingrediente, pareho sang 26 mg sang vitamin C para nga mas makabahatag pagid dugang kag dako nga benepisyo sa aton ikaang lawas. Amo na nga damo ang nagasunod-sunod sini. Amo na nga siguro doon ginaton aton mabakal original nga CL-Pito-Pito. Inang ginabaligya kaya sa mga mineral water nga suludlan bala, hindi na siya original. Ang ginabaligya nga nasulod sa lipid nga botelya, hindi man na siya original. Kag ang original nga CL-Pito-Pito, wala ni siya ginalibod ya. Ari lang ni naton mabakal sa mga authorized nga mga butika kag farmasya malapit sa inyong nga lugar. So siguro kita nga aton mabakal nga CL-Pito-Pito original. Kaysa original nga CL-Pito-Pito, laging panalo. World Health Organization ginsuspend ang testing sang hydroxychloroquine bilang bulong sa coronavirus. Samtang Manny Pacquiao may reaksyon sa bago naman nga pahayag ni Floyd Mayweather Jr. Ay sa atong balita special, aton hambalan ining hindi maayo nga pamatasan bala sa kusina nga dapat gid naton nga likawan. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon Aksyon Radyo. Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Kag sa ato naman nga balita international, ginsuspender sang World Health Organization kung WHO ang testing sang malaria drug nga hydroxychloroquine para sa pasyente sang coronavirus disease 2019 kung COVID-19 bagod sa katalagman nga posible dala sini. Ginpahayag ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga temporaryo anay ang pagsuspender bagod hindi patapos ang ginahimo nga pagtuon sang Data Safety Monitoring Board. Pagklaro sini nga padayon sa gihapon ang ginahimo nga test sa iban pangabulong agud dalay nga makapangita sang bakuna kag bulong batok sa COVID-19. Una na nga wala nagsugot ang WHO sa paggamit sa hydroxychloroquine para sa pagbulong o kon paglikaw sa coronavirus infections, magluwas na lamang sa clinical trials. Madumduman nga dako ang pagpati ni US President Donald Trump nga ang mga bulong ang posible bulong sa coronavirus ang mga mismo siya ang nag-inom man sini. Balita naman sa patag sa magnegosyo, may dako na naman nga dugang sa presyo sa produkto sa petrolyo ang mga kompanya sang langis. Sumugod karon nga aga Martes, Mayo 26, nagpatuman sang dugang nga 1.75 nga saka sa kada litro sang gasolina, 2.75
65 sa kada litro sang kerosene, kag 2.10 naman sa kada litro sang diesel. Lasay sa aga epektibo ang dugang nga presyo sang Shell, Petrogas, Phoenix Petroleum, Sea Oil, Flying V, Petron, Caltex kag PTT. Samtang ang Caltex naman ang una na nga nagpatuman sang dugang nga presyo las 12:01 ka ina sang kagahon. Ang kompanya naman nga Clean Fuel ang karon pa sa las 4:01 sang hapon magapatuman sang dugang nga presyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 87 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 70 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 56 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, nakabalita ka naman sa mga nagliligad nga adlaw no. Nga about ni sa kay Sam Milby bala kag Miss Universe 2018 Miss Universe Kat Riona Gray. Sila naman? Nga sila naman haw kagi sila sa una Sila haw. naman? Sila na. Hindi kay sila na naman. Sang pagkabati ko nadudamo nagtaas kilay yaw. Kay siguro sa age gap bala haw. Kasi Sam 36 na mong hindi sa ha? Hindi sa age gali nila. Oo, may gambal mo na daw hindi ko na bagay, kay daw ka mo na. Tiya ako no, nag-reaction boy doon ano, ko ayun, do tsaka haw. Pero sang nakita ko ang video wala ni Sam, sang gin-greet siya ni Catriona, nakita ko ang love sa ilang mga mata. Makita mo na haw? Makita ko. Yung mo nakita? My heart? Oo, hindi a heart. Ano? Gapa bilog. Wala mo nakita yahaw. Hindi ka na kabalo maglantaw yahaw. Sa mata? Oo, sang paghigugma. Sabi Makita mo na ba sa ilang mga eyes kung in love sila nga duwa. Hindi ka sagad. Tudlo ang tao kung paano ma-identify. Kung in love na siya nga tao. Correct? Sige. Tindamo nga mga celebrity action boy ang nagpalambot sang ilang congratulations bala sa ilang pagtamyaw para sa kay Casey Hamaya. Finally na, mo na. Basta kabalo na maging siguro. Kaya actually, mga nagliligad niya tuig Action Boy, since 2018, pa gani, na-report na nga daw sila nga duwa, pero pareho nila nga gin-deny. Ang birthday ni Sam, nag-post niya siya sa iya nga Instagram. Nalipat ko sa caption niya. Basta nag-post siya, dito dahil Kami na. Hindi mo na. Nagbinong kalas. Check naman akong term. Ang mga fans ni Catriona. Tapos ginpang ukay dahil nila ang mga pictures to sa ex ni Catriona. Nakamo na bala. Di move on na lang, hindi mo na inyo life, di ba? Balita sa sports. Ginbaliwala lamang ni Senator Manny Pacquiao ang bago na naman nga banat sa iya ni Floyd Mayweather Jr. nga hindi kuno dapat nga lagsun pa sa mga top welterweight stars ang Pinoy boxing icon. Suno kay Pacquiao, hindi problema sa iya kung mag-inkwentro ini sa mas mga huben nga boksingero nga gusto maka-inkwentro siya sa boxing ring. Ginpahayag sang fighting senator nga posible nahisa lang si Mayweather nga pila ka tuig naman nga nag-retire na. Wala pa sang plano nga si Pacquiao nga mag-retire sa iya sini nga edad. Kag sa piyak nga ginapauntat na ang mga sporting activities sa bilog nga kalibutan. Una direk fight ni Mayweather nga dismayado ini bagod madamo pagyapon sa mga top fighters kag world champions pareho na Errol Spence Jr. kag Terence Crawford ang nagahandom nga makaengkwentro si Manny Pacquiao. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Tuesday. Nagapon Monday, tisubong Tuesday. So, how are you people? Kamusta? Kamusta mga ka-action? May nag-positive naman sa aton, the action boy. Pro OFW siya yan. Kasi naka-quarantine. Good thing kay do wala na. Wala gid yata di sa local transmission. Pila naman kasi mana, may nagka-positive siya, pero like sa sining kaso sa OFW. Alin asla sa iba niya nga lugar. Sa mga modere, gin-test. Naging quarantine facility. Naka-quarantine man siya. Nag-test, pero hindi na sa local transmission. Yes, correct. But silingon na nga ito, nga tanaw na ito na, ang palakat din sa atong probinsya, kag syudad sa Bacolod, nami ang pag-manage bala sa kung paano malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Considering nga wala kita sa local transmission for the past many weeks. Pila na daw. Kaya ang last, amo tong Banago. Ang Banago. Manago tong last. Ang Villamonte, goro. Pero isang local transmission. Amo na siyang mayo nga balita, Action Boy. Correct? Correct. Good. Parang mayo pag ang bala sa presidente, bla nga.
Yeah. Wala mo ng klase, laro lang ng mga bata. Yun ang Kalipay pang sa mga bata, until no? may COVID-19 vaccine. Vaccine na. Tapos patag sa Malacanang niya, gahimo sang tikang para nga kung mag-eskwela may mga hindi kung na muna. Ambot kung dayon nun nila ang klase, di basta ambal sa presidente. Wala klase kung wala vaccine. Muna ambal sa presidente. Ka-Action Boy, Kaya pero basi ipakan pa na i-modify pa na sang Malacanang. para pa kung ano pag di ba? Kung ano naman tong Doro sa gambal ang presidente kasi din naman to mga spokesman kag kuantong ara naman. Correct. Pero Action Boy sa aton di sa Bacolod bisan na 13 na di lang aton nga cases bala. 13 na. Ang naka-recover na Action Boy is 7. 7 recovered, 3 nagkalamatay kag 3 ang active cases. Okay. So including sina ang last nga nagpositive. Yes, Action Boy. Correct. So, sa aton nga balita espesyal, kag sa probinsya naman Action Boy, Siam, 5 naka-recover, kag 4 ang nagapabilin sa Active. quarantine facility. Correct. Sa aton nga balita espesyal, ang inibalang Action Boy, inibalang aton pag-istoryahan ang mga bad habits balang nga ginahimo sa kusina nga dapat mo likawan. Especially sa Action Boy, damo ang mga feeling chef. Feeling lang. So muna naga-practice ang mga sang ilang mga lulutuon kay wala wala lingaw sa balay. So kalabanan gid sa Action Boy luto. Naman na. Ay dadya 50 na niya luto bala. Bago sa taon luto. Kay meron ko to Action Boy na batian sa naliliga daw. Ambal na sang duha ka nanay convo nila. Ambay nga, ay day, ginambalang ko dyan si Inday, day nga, maano gid siya, matuon gid siya luto ya. Kaya di man pwede ako mamana siya, mambalan siya nga langga, tilawin na bingit sunad kung ininit. Di ba? Correct man? Alam, ininit lang pasigop yan siya ba? Yabi, langga ko na ako nabing ininit. Ako naghumok ng takure. Takure nga. Muna? Takure nga humok. So dapat, maigini nga tayo nga magtuon kita luto, no? Ikaw ang dibla ka magluto? Of course! Small thing. Because the fastest, the nearest way to a man's heart, is through his stomach. Kung ma-feed mo mayo ang imuman, sa Manambok. taon na ka na yan. Very good. May lang kay kabalo magluto ba na. So hindi ko mapareho sa uli nga blang langga tilawin na bigin init ko tubig ano sa kalain kamo na. Very good. Buti na ka ba magluto? Sige, anong mga bad habits So, una Action Boy, sala nga pag-defrost. May sala gani nga pag-defrost Action Boy. Kaya abi naton, mag-defrost ka sang imo bala nga hindi, sa imo pagkaon bala. Ay, imo bala i-defrost nga. Kay lutoon mo. Sala na gali Action Boy nga irikta mo siya pagwa. Hambal din nila, dapat i-overnight mo siya kung anay from freezer to refrigerator. Hindi mo sa indirektahan sa freezer. Yes, Action Boy. Kaya mo na ako na Action Boy, insakto nga pag-defrost ng pagkaon. So, halin nila, ibutang mo sa anay sa ref. Yes. Sa hindi freezer. Halin sa freezer, ibutang mo siya anay sa refrigerator lang bala sa dalawnan. Kaya man Action Boy, ang hinay bla kuno nga pagsuso Action Boy or kana amo nang pag-defrost sang pagkaon nagapabilin ako no Action Boy ang constant temperature sang karne kundiin ginapunggan ni Action Boy ang paglaptas sang madamo nga bacteria nga posible manginhalinan sang foodborne illnesses kay meaning Action Boy kung irikta siya gali nag-create. Actually, wala gidakon lagi na patubdan tubig bla. Ginamo na. Pwede mo na siya Action Boy. Okay, may tatlo ka mong way kung paano i-defrost. Amo na butang siya sang tubig, pero kinanglan ko no cold. Mara guro iban ininit, guro ginamo na para dasig. Dapat gali cold. So ikaduha, amo na i-overnight siya. I-overnight siya sa sa refrigerator from freezer. And then ang last Action Boy, kung mayara ka mo sang microwave defrost setting. Mayara na gali, pwede na siya. So, amo nang 3-way Action Boy para healthy. Kay kung irikta mo gali iya, nga halin sa freezer, irikta mo sa hindi maka-create siya damo nga bacteria. Kasi syempre, madugay, daguro stay mong sagwa, no? Isaman sa rason. Ay, kadu Action Boy, preheat. Yung iban, wala naga-preheat. Pagbutang sang kalaha,
rikta butang mantika, kundi pilit ang mga isda, karne. Initon mo siya, nay. Oo, preheat Tama kita, ka nay. natunaw ang mga ice nga ga topics siya. Hindi ang kalaha, balaya. Ang kalaha, i-preheat. Oo. Naman, wala tadig siya, nay, malamong. Hindi ko kabalo magluto. Ikaw yung kabalo ka magluto. Ay, sige. So, tulaan ta ka. Wala gani nga gatuon ko sa imo. Correct. I-preheat. Klaron ta. Ano i-preheat? Ang kalaha or ang kaldero. I-preheat mo siya na. Paano mo siya i-preheat mo to? So, after preheat, luto mo siya. Liwa naman na. Kaya base mo na. Mali ko man. So, wala ka dito nagtuon ya. Huwag ka mo na huya. So, man action boy, i-preheat mo na ang Hindi pan. mo malo magluto, pero kabalo ko yung magkomentar, ha? Kabalo ka magkomentar. Oo, sa sabor sa linuto. Wow, ikaw nag-jay. Oo. So, man action boy, i-preheat mo na ang pan mo dira, ang kalaha, or ano man dira. Kaya para, hindi magdikit ba lang ang imo dira nga mga, kung ano man ang pritohon mo. Skimberlacious. na. And then, action boy, next, ini nga crowded pan. Nga taman blabat damo kag ginaprito, punon-punon mo gid hindi election boy. Kay kung damo nagali kuno imo ginaluto, low ang temperature. Kaya mo na mas madugayan kapag kag hindi kay mo manilaw, basilaw. Oh, hilaw. Tapos ang iba hindi mo makuha ang gusto mo crispiness. Chef Kazay. Kamo na bala. Pero mo na siya action boy. Sa nakatilaw ko, di may nakaunan ko sa unang ka fine dining bala. Diri man sa Bacolod, do fine dining. Kung di may pagkaon na kami, pag order mo sa pagkaon, gina-explain pa sa imo yan. Ang galing. Oo. Yes, sir. Yan mo na yung luto nga kwan niya. Ginluto niya sa 28 degrees nga kwan. Ang galing. Dili sa Bacolod. Gina-explain pa sa imo yan nga. Kwan siya sa 20. May mga degrees siya sa kwan patos na kung anong init, anong kainit, anong kalawig. Iluto niya sa... Gina-explain samtang kakaon ka. Oo. Feeling ko natakaan ko ng customer. Why ka natakaan? Why, manok yung malaki sige malang kaon mo. Kasi daw makakuan ka man bala, daw ma-amaze ka man. Oo. Grabe ko natakaan ng mga customer, kaya nag-close sila, B. Nag-close sila. Before pang pandemic. Before, nag-close sila, ginislan to subong sang lain na. Kasi kay kaya istorya mo na nasakon mo. Kasi sa presyo, bala. Base, goro. Do kay hindi goro pang ano. Do hindi pang Kaya may aradan action boy, nga do gamay-gamay, duging kuhit lang. Pila din, 250 na da yun. Tiyo, doon ka maka-learn ka, pero ti mahal. Oo, at least ka-learn ka. Mahal mo sila, no? Correct. So, man action boy, at least may nakuha man natin mga ka-action. Kaya ako man, may na-learn man ko. Correct. Happy birthday, anay, kay Vice Mayor Monet Torres sa Basyudad Sambago. Okay. Birthday niya ni karon nga adlaw, May 26. Happy birthday, tol. Sa kay Kagawan Mila Alit. Yes. Birthday. Kagawan, birthday man ni Kagawan. Happy birthday kay Feby Alvarez. Happy birthday, man. Kuwanta man na sa top fan bala. Kay Kristen Grace Icole, happy birthday, man. Kadamo sang birthday. Happy birthday man kay Brian Tansinco, action boy. Debut niya subong adlaw. Ang debut ni pawayway lang anay. Kay lalaki. Hindi mo pwede mag-18 siya. Good morning, action boy. Sa kay sa may Sir Utay sa Metro Towing, the action boy. Good morning. Kay Sir... Yes! Kay Sir... Ano nag-toss sa imos lakyan? Tala kasi mo, no? Kay Sir Sir Vince Adolfo, action boy. Mayong aga, nagapamati siya. Kay hindi ta kalipatan ang ginapag-greet na action Eden. Kaya mas ibang inaway kami karon. Hindi mo mag-greet ako, hindi ka gid mabaligyan ng isda. Ay, kalay. Good morning kay Marlon Tayaktak. Di na to nadula. Renny Boy Hawayon sang Du Exam kag Omega Dineros family sa minapasok ga pamati isla everyday. Good morning, happy listening. Mga Edinatics na ko, no? Utangan ni guro. Ginutangan sa motor. Ay, kalain. So, sino pa? Sa aton mga ka-action boy, good morning. Of course. Hindi ta na sila maisa-isa. Arnel Lacson, good morning. Edwin Miranda Sr. Sa kay Henry Paharon. Sa kay Kiting O-Season, good morning, man. Maricon Alavanzas, damo ko di classmate. Mayor Maymay, good morning sa kay Mayor Maymay sa Banwa sa La Castellana. Oo. Kay hindi ko ma-open ba ang aton nga mga galuding di sako. Kay Sir Armando Cabilis, Jovili, Melanio, Junior Berweda, Anthony Jones, Seblano, Nonoy Tajones,
kay Julia Isa. Nagapamati sila, Action Boy. Gracia Horvidalya. Ma-open mo da? Nelly Adrian Hindi gani. Estriba. Good morning, man. Sa Matagala Castellana, dra, Barangay Nato. Good morning sa inyo tanan. Sa Barangay Sag-ang. Yes. Sa mga kadamo tawag listeners sa La Castellana actually. Nel Centeneo, good morning, man. Sa kay Leda Atanasio. Mayari pa talaga, hindi ka nagkakakuano, taga La Trinidad Benguet. Wow. Ay, sa Isla, sa La Trinidad, Benguet. Gusto ko, makabla ka pa Baguio, Action Boy. Ay pa? Tali, makapabagyo. Naku, this year mo, galing kay may pandemic na. Disgrasya pa. Daw hindi ka guro, kuwanda hindi ka meant to travel. Wow, so next year goro na. Sige. Kailan, travel lang nga sa ano eh. Travel lang daan sa Libertad to kuano. Sa Isla Verde, Action Boy, dala sa may Mamaylan. Si Telma. Si Tita Thelma and si Tito Joel. Good morning. Nahinlan ako sa iya nga Lanson. Lanson. Kaya sa Binalbagan, bala Action Boy, ang beach resort to bala. Ito ka actually din, the Siga type. Kenneth Beth, dara sa may Binalbagan. Siya ni Darang ako niya, ano yan? Nognog Beach. Good morning. Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Brian Morden. Ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Cabad. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.